Mayong hapon sa inyo mga utod ko kay Kristo. Ako may gamay man nga i-share bahin sining atong ginasuulog nga bulan sang Mayo. Flores de Mayo. Ang bulan sang Mayo ginakilala bilang bulan sang mga bulak kag debosyon. Sa sini nga panahon ginapakita naton ang aton gugma kag pagtuo paagi sa paghalad sang mga bulak sa Birhen Maria. Hindi lang ini tradisyon, kundi isa man kapag pamatuod sang aton pagpasalamat kag paglaom. Sa tagsa ka bulak nga ginahalad, may ara ini nga kaangay nga gugma, pagtuo kag respeto. Mayong hapon.